Sa number 2, masobra sa 20 pesos kada litro ang isaka sa presyo ng diesel sa bwas. 14 pesos tubtub 16 pesos naman sa gasolina. Kung masobra sa 80 pesos sa subong ang presyo ng kada litro ng diesel, bwas, makalabot na ini sa masobra isa kagatos ka pesos kada litro. Kay bwas sa aga, 20 pesos and 40 centavos tubtub 23 pesos and 90 centavos ang saka sa kada litro ng diesel sunod sa Department of Energy. Mas mataas pagid kung ikumpara sa ginsaka sa nagligad nga semana. Ang gasolina naman, 12 pesos and 90 centavos tubtub 16 pesos and 60 centavos ang saka sa kada litro. Kag 6 pesos and 90 centavos tubtub 8 pesos and 90 centavos sa kerosene. Pero sunod sa kay DOE Secretary Sharon Garin, may mga gas stations nga utay-utayon o kung namat-amaton lang sa gihapon ang pagpatuman sang saka sa presyo. May mapatuman sang amat-amat nga saka sa sulod sang duha o kung tatlo kaadlaw. Inaresulta sa gihapon sang gamos sa Middle East. Nagapasalig ang DOE nga may nagakaigo pa nga supply sang gatong ang Pilipinas ugaling mahal lang ang baligya anay.